Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, region-wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 13 minutos. Karong adlaw Webes Pet sa DC, Utso. Sa Webes na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kanahandang liwat naman naton nga mangin kamuylog.
Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang aton sini Bacolod City Police Office. Ang aton sini mata kadurungan oras sa kalabiyon ang aton sini nga patrol to Crosswell Patrol kay na pa nagalabiyon sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan kag imorsohan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Way taman ginapanangayo sa nano pa nga mga eventualities nga magkanabo from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto aksyon Nino Bogina. Ang aton man nga mga update sa balita nasyonal kag international ang pagbantay sa news center sa Aksyon Radio Bacolod. Pang Webes edisyon boylog naton ang puwersa Aksyon Dale Salazar. Opda makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Back to back sa aton nga mga tagpalamati pagi sa Facebook Live sa nagkalain-lain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan kamo amon liwat ginaabi-abi. Sa kinandan ang isalagad ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Night Magbanwa op diri nyo ako sa nabilin. Isa ka oras 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Karon nga adlaw sa gihapon nagapabiling nga nangin maayo ang dalagan kag lakat sa aton sini panahon. Although kati hindi ginaton malikawan nga may ara paggulugalom sa gihapon ang aton kalangitan kag hindi manaton ko ikisa mapaktan may pagtupa sa ulan nga kon kaisa may paaman pa nga pagpulo panaguob pagpangilat. Easterly waves ang nagahatag sa aton sa pagulan-ulan sang pila ka mga lugar sa Western Visayas, particularmente diri sa Bacolod kag Negros Occidental. By April, sunod sa pag-asa, ato na maangkon ang kainiton sang panahon El Nino. Subong palang gani nga mga inadlaw, ini nga simana do ka singkal na sang init, no? Aga pa sang banwa baw sa pagkasakit-sakit sang init nga nagaigo sa imo panit. Report! May flash report ang atong patrol with Action John Diaz. John, flash report. Patrol, please come in. Action na Eric, isa dari ka shooting incident na naman ang luntad sa nagila mga gabi dari mismo sa area sang Purok Saturn, sakop sang barangay Hamdumanan, sulad sang Bacolod. Ining lalaki ang giningagaw dala dito sa may Corazon Docsin, o sa may Bacolod Adventist Medical Center, and then ginakuha pa nila karon ang pinakauli dari niya nga update in terms sa iya nga medical bulletin. Action Eric, no? Actually, diri sa eksena sang krimen, makita natin diri sa gwa sang balay may ari diri Action Eric sang Lemesa, no? Kay ining biktima nga gindatang sa nga gabi ang ginaligar ang naga-celebrar sang iya pa mismo nga kaadlawan Action Eric birthday ya kagunyag I think sang iya mismo nga bata, no? So may mga naga-celebrar diri sa sang lugar. Action, no? I-pasta ko na ako nga FB Live kaya doon nagahulat garo si Action DM, no? Diri man sa area makita nato nagatandak na diri sang
investigation ang katapo sa scene of the crime operative. Hmm. Kag kuno to naton diri tigin cordon ng area. Area sa Station 10. Area sang Under Police Captain Armelin Vargas. Armelin Vargas. Okay, ara si Captain Vargas Eriada. Ari na, no. Actually, nakapabangat ko sa aton sang initial mga impormasyon may angot sining nagluntad na shooting incident sining gabi ako sa Nereka. Okay. Ara na, sa February F-Live. Hopefully, makasulod ito yung F-Live dari sa area. Okay. Medyo wala bisang signal Suliton tang biktima nga sang pagluthang ara pa sa Bacolod Adventist Medical Center wata kabalo sa latest medical bulletin. But ini biktima as you mentioned kay na temprano pagsyon dyan na nag-celebrate sa birthday karon mga adlaw. Yes, karon man nga adlaw kag makita ko karon mga handa pa diri no sa ilang pulian. Okay. Actual excellence mga gabi. Sko mo ang biktima ging tiro sa sulod sang balaya? Sagwa lamang sa balay, dili lang gid no sa may iskinita diri. Diri gid lapang ining lalaki action arrest. Gaano gakaon sa upod sa mga barkada yan ano? Dili jamin sila one battle sila kuno. Ang aligasyon diri. Namakopdanan siya gali. Mga upod sa iban. Okay. Pero mahimo daw siya lang gid ang puyo no sa mga persona action arrest sa mga taglatan. Initially dili mga apat ka mga suspetado na ginalong na tudlo yara sa likod. Apat ka? Suspetado. Kung tagluthang. Okay. No? Apat ang suspect na nagtiro. Initial pa lang ina-action na reka. Okay. Pero ginatay na ito makakuha gid sang tulid nga detalye. Ang ngalan may actually may identity di kita diri. Pero i-confirm ta abi na kung available na ang linya ni Police Captain Armelin. Diri sa lugar ka ano na gid no. Dulong lugar na? Linong na. Ma'am Vargas, try lang naton. We have here upon naton sa area mismo no si Police Captain Armelin Vargas ang Station Commander sa Station 10. Ma'am, may gabi live sa Action Radio, ma'am. Yes, may gabi sa tanan nga kapamati. Anong information nga naglabot sa imo diri, ma'am, with regards sa shooting incident? Balik kagi namin nagtawag sa station na allegedly may shooting incident diri sa Purok Saturn. That is why nag-proceed ang patrol natin diri. Ang pag-proceed namon diri na why na diri ang victim no kay giningagaw dira sa pamilya sa ospital. Okay. Kaya mo tigin cordon namon ang area. Okay. Buti naman wala niya naabtan kung ang sitwasyon sang subject mismo o kung ang victim. Wala namon naabtan diri ang sitwasyon. Okay. Pero ano ko naman information, paano ko na nagluntad ining shooting incident? Gaano na da sila, ma'am? Bali may okasyon sila diri ginano ang birthday sa ato na Okay. Sa bunyag sa iya nga bata. Okay. Birthday kag bunyag May naghanda-handa sila. Asa na naglinakat na ang mga bisita. Nagapungko siya sa labang nga lamisa. Okay. Pag may naglabay lang ang mga tao. Pila ka bilog ko naman? Suno pa sa mga mangkot-mangkot naman, 3 ka tao. 3. Oo. Okay. Buti ngon siya ng isa tao dara, ma'am. May kaistorya siya, ilabayaw nga bayo. Nga dara. Tapos, gapungko siya, no? Pinungko sila, kaistoryahan na. Buti ko na tanong close range, sige palapitan, no? Sa dugin natin. Yung palapitan sa naglabay, kasi sa footwalk, tiyo gamay, lapit lang gid. Footwalk, yung palupukan siya, kagamo na, nang giluphang siya. Ma'am, ano nga lang sa ning victim ka naman? A certain Jose Daniel. Taga-diri lang gid siya, residente gid siya diri. Residente siya diri sa Purok Saturn, Barangay Handuman. Okay. Ano ning background niyo? May idea ka, ma'am? Silo sa nakumangkot-mangkot naman ni Ginang, sagod din siya baboy. May pigiri siya sa sulod, amo nang iyang pangabuyan. Okay, ma'am. Ato kay na bala, ang tatlo ka mga armado, di ko na direksyon pagpalagyo. Lang gid ali pa ko di. Di ko na direksyon pagpalagyo. Pagwa lang. Pagwa sa dala naman. Galing katiway na sa amin nakatalupangod kung di nagpakagto tungod kay pag batiin na sang lupok sinulod man sila sa ilabalay. So may getaway vehicle sila, ma'am? Okay. Wala pa. Lantawon ta pa na kung sa investigasyon sa akon nga investigator kay bago pa lang natapos ang suko, wala pa na confirm nga mangkot-mangkot pa na siya karon sa mga witness kung ano ang
kung ano gid ang mga elemento nga naglatabo di sa antes kami nag-abot. Sila, anong recoveries ko naman? Ang basang soko, gini ma'am. Ang apat ka fire cartridge, tatlo ka slug, bullet, slugs. So, apat ka basiyo, tatlo ka 5 bullet nga slugs. Okay. So, mga ano ko, caliber na ko na sir, wala pa. Wala pa ma-identify, ma'am, no? So, subong ma'am, wala pa motive. Wala pa kami sa may ginalantaw nga motif, pero madamo naman sang mamangkot-mangkot pa na di karon kung ano ang posible nga motibo sa natabo. Ano ko nung pilasi, ma'am? Ay, goya, ma'am. Ang isa lang. Buhay na mo na abdan, gid abi dirit. So, makabto. Subha. Proceed siya subong pa sa sa hospital. Okay. Para mabala natin ang status. Okay, ma'am. Pero wala pa din sila. Wala pa na-story ang pamilya, ma'am. Wala pa. Oo. Sige. Nakakita. Ara da. Okay. Okay. Sige, try ka to, be. Ma'am, pwede ka to? Pwede na po, ma'am. Oo. Wala ka kami? Sige, ma'am. Thank you, good. Oo. Si Police Captain Abner Vargas, Action Erika. Kaya ma-proceed pa sila sa may ospital eh. Okay. Para mabalaan, dali kung ano yung nagluntad sa ganitong sitwasyon. Na-report ulitin. Sining, Jan? Action Erika. Baka si Lut liwat sa ngalan, sino to? Si Jose, ano to? Ang pangalan is kay certain Jose Estaniel. Espanyol. Action Radyo, mama. Jose Estaniel, Action Erika. Ano? Jose Estaniel. Estaniel. 55 years old. Okay, Jose Estaniel. Oo. Okay. Sunod to padya kagina, ma'am. Sunod to padya bitagina. Ang to padya dami sa Jose kaina. Sunod ginawa po dya kagina. Action Radyo, ma'am. Ikaw din, ma'am, kaina ang to padya diri, ma'am. Ano ang tabo, ma'am? Nagano lang? Hindi, gaano kami gapungko, gastorya, siya gapungko, mandao. Diri lang gito gali. Diri lang gid na, tapos diri tatlo kami mo, ako, kag amiga ko, kag Cheryl, tatlo man kami di gapungko, da sa gapungko man. Oo. Bali tatlo kamo kabilog. Tatlo kami, apat kami ipatiti ang napatay. Okay. Patay na gid sir? Oo. Okay. Tapos ano ko natabo, ma'am? Tapos, ng mga tao naglabay. Oo. May naglabay. Ilan sila kabilog? Tatlo, may sako nga dala. Ha? Apat sila. Ari man sila ni mo. Ari Una-una, ang una niya kita tatlo lang. Tapos may sako, dalang isa. Oo, may dala isa ka sako. Duwagid na may dalang sako. Tapos ano ang tabo, ma'am? Nang diri yung galaka sila, bilang may nagpundo, nagturn amo na umo. Kasi diri sa sila pungko, gatubang, susaw mo, gatubang. Tapos, bilang nagkatubang, ang isa mo na, bung, nagpinasinggit ko, tama na, ano na, gamo ko na. Duwa lang git kalupok. Hindi, sila sa kalupok, ya. At yung sunod-sunod Oo, sila. yung sunod-sunod nila. Tapos, Din sila hindi babaw? hindi, sa subangan. Ari sa subangan mismo. Kaya may birthday, di sa mo. Pare, ang suspect mo dito lang sa babaw? Hindi, no, naglakat, nagpababaw, dalagan. Nagpababaw sila din Oo. dalagan. Diretso sila pabato. Oo, may pula nga bansa nila. Pula. Avanza? Wala plate number. Okay. Toyota Avanza? Nga wala plate number. Amo to nakita ni Sagwa? Oo. Nag-get away nila? Wala naman sila, ma'am, nagbalik. Wala sila nagitag. Balik kayo naglagas ang ako niya, bana mo. Pagwak naglagas. Pero, Beria, buhi pa yan sa teatro. Buhay, pag indala pa siniterium. Giningagaw niya sila sa ospital. Oo. Okay. Tapos So, patay. wala man sa iba na kontra? Wala man. Oo. Okay. Ang buot naman din. So, wala sa iba. Dari sa palibot? Wala man. Meaning, hindi nyo kilala to? Hindi. Nakaano sila? Bonnet? Nakabonet sila, kaya naka-jacket. Ano color? Kitano na yun. Naka-face Itom nila nga itom nila nga face mask. Ito mo lang face. Pero sa timprano, wala ka may nasuspetsuhan. Nga do, Wala man kay Ari lang, di kayo may birthday, di mo kagbunyag, di Ari mo na kami di kakao, nag-inom. Oo. Ang birthday yan, asubong mo, sang napapay na. Bunya pa kasi bata, ya? 55, ya. Ika 55th birthday, ya gali. Ikapila? 55. Ang birthday sa bata, ay pala edad na? Ang bata na ibunyag, ya? Bunyag na bata, yan bunyag. na kamanghuran. Sila na edad? 1 year old. 1 year old. 1 year old. Okay. Lucky ba eh? Lucky, no? Oo, lucky. Bo.
Jan? Laki action direct. Magkutabi ng in-interview mo, itong sako ka nakita yan, to, armas tong unod sa to, mo to? Oo, mama tong sako, nakita nyo kayo nod, nga iba? Wala. Wala man ko kayo ginakapta nila mo do ginagapos bala nila muna ako. Nangakapot sila. Mga taga nyo na to? Huwag kami kapupulit ko sila. Kay laba mo. Laba. Ang babawin ako. Laba. Sino yung gintaya? Ito ya, gamay o laba? Hindi to laba yan. The 45 lang to yan. Basta pagamo sa bang. Pila ng tiro? Pila ng tiro ka tao? Duwa ka kamot. Bang, lagam mo na. Kung tama na. Ano na. Gamo ko na. Pila ka tao ng tiro dyan? Isa lang katawak siya na rek. Isa ka tao ng tiro. Oo, so bali atong apat to, nagsaka sila pa bago diretso na lang. Of the night sila. Oo, Kasi ano sa kadlagan? Sila kaya ang bata ko ginlagas ang bana ko. Hasta ang bata ko naglagas makagintiro pag nila ako. Sa bana wala man na igo. Abot sila ngon ang bana mo rin Mandria. Oo, nagsara sa sulod, nagwa kami nagtiruhay mo. Pagka matiis ang tiro, nagwa sa naglantaw ya kay ang ako nga bayaw nga gayda na ginagas ito ang ako nga ang sa nga bana ang nagtiro. Oo. Paglagas yung bano pa sa gipalokpan. Sige palokpan basta ginako sa sang bata ko. Din sa kalabot nay. Ara sa may ano, sa may dako nga anang may gate bala nga blue. Ano nila gate ni ala? Buti mo dito sa kalabot pas punta. Wala na. Siya. Pinakalupok yung palupok siya. Ara kan bata ko lang sila kalupok. Isa lang, okay. May gaulat ka sa lakyan na bansa, pulas? Oo, may hulat to galing ang salakyan sa babaw action direct. Isa ka bansa, color pula. Wala plate number, no? Wala plate number. Hindi nyo man makilalaan, kasi nakabonet. Ano ang nila sa tulad? Lagko, laki, hindi? Lagko. Lagko, buko doon lamang? Oo. Wala naman sila, wala naman sa may ginambal. Wala man, gulpi lang gani, wala na ya, wala ang balambal, ya tubang lang na yun. Diretso lang? Oo, diretso lang kalupok. So, pakita nila, na ano si Sir na oy-oy? Oo, na oy-oy, nag-aamo na sa bangko. O, tapos na inanay, bala na inanay. Pilang igo? Ano yung igo, ya? Pabayaan nila dahil. Sabay, alam nila mo, dahil nagdalalaga naman. Mapakita mo ng igo, yahaw? Wala ako kay naglagpungko ko. Dahil nung kagalain akong pumatsyag. Dalagan Oo, di ako nagpungko sa kilid. Wala ka na din nagtanet. Nangayon ka manubulag. Tapos may ka nang ginawa, nagingagaw nila dala. Dala sa sekretaryo. Kaya doon kalapit lang galing ako diri sa naglabay. Diri sa Sarga Pungko. Okay. Si anong partiro? Tuunay, tuon, ged? Oo, tubang yung... Tuunay, ged, gali. Dulapit na lang sa lawas, ya? Okay. Sige. Dala sa hospital. Sino nagdala siya? Wala. Dito sila sa hospital. Pamilya, ya? Bali, ano man na siya, bayaw? Bayaw ko. Asawa ka, ano? Bana ka, ano mo? Bana ka magulang ko. Okay. Bana ka magulang. Dali la balay? Hariya balaya ako. Ito pa, dahil naman ka magali. Mula ka timing to, pag kadto di sa mga suspect, wala na iba nga tao, no? Wala na tapos na? Ay, yung apat to, tapos na kay Manyapon. Manyapon na mo. Before, hindi, may party-party ka mo. Party, kaya may bunyag mo, ka-birthday. Pero iba nga, Ari, di kayo na, wala ka makakita. Nga doon may mga suspected. Ay, tanan tao kami lang dito. Before ba lamang? Before? Oo, sa party-party, wala di suspected sa punta. Uay man. Ano daw lulutsan sa Piakwaw? Madra sila halinaw? May alagyan na mo. Kayo may lagyan, galing sa babaw. Mga maliko, Dre. Tapos lapos. Ut siringon, kay kabalo na sila sa dalanon, no? Naluya kadtuan na nila, goro, kay kabalo sila dito malabay. Tapos masaka, ito pa ba mo diretso, tutong sa lakyan, gaulat. Okay. Pero dire ka mas si sir. Anong, nang wala man sa di kontra? May naman. Buot lang man? Ari mga neighbor na mo, no? Oo. Buhay na si sir. Wala man. Jose lang gini ang alam. Oo. Jose Estaniel. Pila na edad mo, Nay? 45. Ngalan niya na sila. Anong kanina mo, Nay? Ngalan mo lang. Tali. Alas tali lang, Oo, alas tali. Ano yun yung napatay? Bayaw mo, no? Ang napatay? Bayaw, ya. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Condolences. Mayang gabi sa tanan. Mayang gabi. Ma-pull out kami. Action radyo, sir. Ma-pull out kami diri sa area. Medyo gado lamang signal. Kay kami na nagbibilin. Action direct, no? Ang polis nagingagaw pakadto sa lugar. So, check na to. Pero according to sa bayaw ni alias Tali, na ang iya sining himatak, so direct, ang patay na nagataliwan sa may ospital, no?
Salawat si Jose Estaniel, 55 years old, residente sa Block 8, Lot 6, Phase 6B, Purok Saturn, Barangay Handumanan, Suradsang, Bacolod. Karon diri, kung makita naton, kinakasa diri yung police line. Bali wala diri, no? Ang linya ng tuto nakapenetrate sa pasulod. Magari nga pasensya sa tuning FB Live viewers, basi wala sila sa nakita pa kin-exact ng lugar. Kaya mas-share kita dara para may mo Manila nga makakita ano ka sa dagway kaya wala medyo wala diri sang signal sa lugar mismo. Karon nga gabi. Diretso na namon ang Bacolod Adventist Medical Center. Okay. Kasi mga gatatong iyang mga himata, no? Mga labot naton action record mo pa naton sang state na kapagpahayag. Pero amo gito ang Patay ang biktima dyan, no? Patay action record. Okay. According to siya mismo ng himata. Ano na nito tawag? Bayaw, yun eh. No, bayaw. Action record. Patay. No, ilang si Jose Estaniel. Matapos gidot hang 5 kalupok na batian nila. Igos dughan action record. Pero most probably kuno short firearm atong gamit. Pero sa duwa ka plastic tong bit-bit sa mga suspetsado, inapatian nila armas do tangtong duwa ka mga sako bla. Kay kalagba ko no nga kalibre sa armas do tang. Ang getaway vehicle, luwat, isa na naman ka Toyota Innova Action Rec. Kaya ito lang kay Lino Quadrato ba lang? Gani? Toyota Innova, matong pula or maroon mong. Oo. Kag wala man plate number, karoon yung gabi, doon mo man yung ginapatihan ng Action Rec. Toyota Innova, dari naka-standby, kay kalayo pa bisang bangga. Ginapo ko ka, eto, doon Action Rec. Kung tatakla doon, pasaka dari sa pinaka-bangga, ged. Oo. Mga most probably, mga 500 meters ba no ang kalayon. Halin diri sa lugar kung sa dinaguntat ining shooting incidents na ginamang nga kasi mga kakso ng gabi. Mga gabi sin sakit gapamati di sa konokson Eric mong kumunod Okay. Tama mo pabati sa Purok Saturn, ha? mga gabi sinyo. Gapamati ka mo da. Sige, tayo mga gabi. Ma'am, mga gabi. Malakat kami doon na ano kami, bati lang para pala ng detalye. Pull out kami sa area. Dahil sa kami sa may Bacolod Adventist Medical Center. Basi manabot natin kaya dito man diretso si Police Captain Armelin Vargas. Ang station commander sa police station number 10. Pero anyways, kaya ito nga pala tawon. Laklo kompleto naman natin ang detalye. Sining nagluntad nga pagpanglutang sinigila mga gabi, patay. Ining lalaki, ginapatihan, negosyante, kinagkasagod sang baboy o kung kasapatan, diri mismo sa area sang Purok Saturn, Barangay Handumanan, Surad sang Bacolod Action. Ang ining area nga Saturn, balalang puwas, panay-action sa may BGMP, halin sa bangga, sa Bureau of Jail Management and Technology kung BGMP, mga duha ka bangga, pa sa tuo, paglabot mo sa tuo nga bangga, o kaduha nga bangga sa tuo, manaog ka, actually, pinakapunta gito, no? And then may ara ka na kita nga daw padulhog siya, and then anabe naman pasaka na naman, amo ginangrampahan, pasaka, sa tuo ang puluyan, sang yaning biktima, pero dali sila sa dala, nagahiwat, kalabas sa lamesa, may ara pag-aneksyon tarpulin, itsura ka bata kay na, kag may pa-happy birthday, patong ngalan, makon mo, subong gigilikad lawan nga, tsimpuhan, gisaguro aksyon ni Reka, kag binantayan, kag amot ko rin, bako kay na, mahimo ba lang mga sorpetado nga ini, nakakadtulad nga daan sa lugar, kay nga man nila nabalaan, nga ang exit, o kung ang entrance, kag exit, amot nga area, kay galing sa piyak kabangga, pwede sila kalusot, then malibot sila, kaya kung diri sinabi naglabay nga daan sa may alagyan to, alang-alang kung kabalik mo kay maliso pa sila, kaya kung pagbalik sila na limang karabunggo at mga suspect lang sa mga lamesa nga nagkahamtang. Pero kung nagkatubang sila sa dalan, pasaka dito, dasig sila nga makapalagyo kung makadalagan aksyon na Eric, no? So, pa muna, ang pinakaluturing update sa sitwasyon sa naglaluntad nga shooting incident sa naging mga gabi sa area 3 ang Purok Saturn, Barangay Handumanan, Surad sang Bacolod. Flash report, gikan sa patrol, ang tagirot sa Bacolod Pandias, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kinaksyon dyan diya sa There You Have It live report from where the action. Dara sa may Purok Saturn sa Barangay Dumanan ning paglutang sang isa ka
55 anyos nga nagasagod baboy, patay matapos gilutang sang ginaligar, 4 ka mga persona. Subo ni nga natabo sa biktima kay tigin patay siya karon nga gabi, kadungan sang iya birthday karon mga adlaw, kag kadungan man sang bunyag sang iya bata nga 1-year-old. Pawala lang to kuno yang isa sa 4 mo nagasulod lang Pag sulod ba na damo gamo na hulambala. Ga pulo pak lang ng lupok mo. At itumba ang kwan, ang birthday celebrant nga si Jose Estaniel, 55 anyos. Kaya na bati bago lagi sa interview, bago lagi reaction John Diaz kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Station Number 10. Ma-proceed pa siya dito sa sa may Bacolod Adventist Medical Center na dito gindala ang ining biktima nga si Jose Estaniel. But sa interview ni Action John mismo sa lugar sa tingin tirang biktima, nagpalaya kaya siling bayaw nga napatay na ining si Jose Estaniel. Matapos ginluthang karon ginlamang labi kadungan sang iya birthday kag kadungan man sa bunyag sang iya 1-year-old nga bata. Ang motibo amo pa na karon ang gina-establish sa aton kapulisan. Ano gibalag madalom diri nga motibo kung nga agin patay giluthang karon nga gabi ning si Jose Estaniel ina pa ang palaligban sang aton kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang report nga inabatian bag-o langgid ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bio, ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Ang report man ni Action John Diaz bago lagi inyo nabatian ang dulong man sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule sa aton nga mga kababaihan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:19 na. Base karon sa final report kagbalik ni Aksyon John Diaz. Base may mga progress siya ka-development sining shooting incident na nagaluntad karong ilang mga gabi dira sa may Purok Satron sa Barangay Handumanan nga nagresulta gid sa kamatayon sa isa ka biktima. Sa mga listeners ta, ang biktima suliton ta Jose Estaniel, 55 anyos. Ang pagpatay sa iya karon nga gabi kadungan man sa iya birthday subong adlaw kag dungan man sang pagbunyag sang isaya katuig nga bata nga lalaki. Muning subo gistanan. Birthday mo, bunyag pa sa bata mo, yatap ka, patay. 3 to 4 ang suspect. Nagdalagan after sa insidente, sa unhan gali may nag-standby nga Toyota Avanza. Pula ang kolor. Wala plate number. According sa pila ka mga testigo. Base may mga dugang karon nga development dira sa Aksyon John before magbulagay kita sa aton sila nga pagpangalaga. Dali lang kay sa mga taga San Enrique, sa mga balay-balada nga naapektuhan sang sining pagpasira dira sang propiedad nga gina-claim sang isa sa mga manunobles duta kay nasang aga na kontak tagid si Kapitan si Yos Matthew Awakay, ang kapitan dira sa Barangay Poblasyon Banwa sa San Enrique. Ang ang kula di kay Kapitan kay although nga masako-sako sa kaina kay do may ara sa nga POC meeting sa Banwa, naghatag lang sa kadali ligwa sa aton kay parabot ni sa iya ang reklamo ni sang pila dira ka mga puluyan nang ila man lang kuntani ayo nga tagaan sila sang right of way. Alagyan lang pagwa kati amo na dang alagyan nga do mahapos kag shortcut ba lang alagyan. Galing kay ti ang isa dira sa mga manunuble sang duta nga naga-claim nga muna siya ang tag-iya pero wala pa man sa papeles gingay pakita titulo sa nga nakapangalan sa iya. Do amo na da ang gapamalabag nga agyan ang yadra propiedad. According sa Kapitan si Yos Matthew Awakay sa interview ta kaina, niya doon nabutang ko taga risto nga tunga mo. Hindi ko nga akapaw niya basta na nabutang ko risto nga tunga. Dapat kap hindi ka mag butang risto nga tunga kilalan sa kuan kagid ara kagid sa sakto nga lugar. No?
do sa tuno sang hambal kay nani Kapitan Awakay gindo pakatuon niya pakato kung ni kap na nawag ko sa imo hindi ko da kadtumong. So anyway, ang lugar na da ara na sa may Candelaria Street. Likod lang na sa lapit na sa may Foursquare nga simbahan bla. Kaya mo niyang gina-claim sang kwan. Kaya damo mo na nagahambal nga mga puluyan, nga mga pamalayda, nga inang duta nga gina-claim sang manunubli kasi ng propidad, amo na da ang original gid mong nga lagyan. That's why nga sili ko ni kapitan ti kap wa gid mahimo diri nga solusyon. Di reading between the lines statement ni Kapitan Awakay, di sa mahimo. Pero kap ari ka po, isa lang kabagay. Ini friendly advice ko lang sa imo kay kayo man nga kapitan si Awakay mo. Do last time na gani sa pagkabarangay kapitan na mo sa poblasyon. Ako nya ka friendly advice lang niya. Before the last time, ipatawag na biyang both parties, ara ka. Arang nag-claim nga tag-iya sang duta, ara man ang mga residente da balay nga apektado sang pagpasira da ka propidad sang sila nag-claim nga manunubli sang propidad na da. Abi kapti po una ni silabi, pagkatuwa sa barangay mo, ara ka man. And once and for all, istoryahan yung liwat para sa final nga solusyon ba for the good of everybody. Na hindi na ba magkinagamot na kapag inakusaranay pa. Sa tugtuod lang kap, ang kulang na da ang pagtipon sa ila mo. Iyabi patawag na bi ang naga-claim ng katag-iya sa duta na da. Kag ang mga balay ng apektado na nagalabay silang propidad da. Kaya ako kapi kapati, nga sa isa ka problema, may solusyon ginakap. So ang solusyon ginakap sa imo problema, amo nang dapat mapangitaon, win-win solusyon bla. Na way sang kanahan, way sang maperdi both parties, hindi maperdi ang mga balay ng apektado, hindi pa maperdi ang tag-iya sang duta. Nga naga-claim siya na subong ang nagapanagiya, pero way pa masagali sa titulo nga ipakita nga nagapapatuod nga iya nang giba na da propidad, kasi isa lang da sa mga manunubli guro mo sa duta na da. Amo na nakap ka simple, abi sa last kag final abing pagpatawag ni sila biliwat para nga masettle ni once and for all para hindi nila kap magdako mga problema sa bagay ng problema kap gamay lang nimo may mga wala lang guro pag insidyanay dira sa mga puloy at apektado same man sa tag-iya pero kung tipunon mo ni sila liwat tanan kap dira si mo barangay hall ara ka magpamati sa ila istoryaha sila both parties kag maghimo kada kasugtanan na hindi man dihado ang tag-iya sa duta pag hindi man dihado dirang imong nga mga residente nga apektado sa silang lugar nga paglabay sa iya propidad at least kap masolusyonan ta. Believe me, legacy mo man na kung sa ulihi nga masettle mo na daw problema sang sina nga propidad tag-iya sa duta kag ang mga residente nga apektado sa imo man nagyapon kap makredit hindi bala kapitan si Yos Matthew Awakay credit man nagyapon si imo kap dalan palabaon tagidang Korea ta hindi na ta magpundo dira sa silang sitwasyon nga ang hambal mo to kay na nga nabutak kas to nga ariyo ang palayag ni kapitan Selos Consejos Matthew Awakay ang kapitan sa Barangay Poblasyon Banwasang San Enrique. Ay, dano to? Sabado na ito ya. Aris Kapitan Awakayo. Mga residente nga naglakap sa barangay poblasyon nagpangayo bulig sa akong kahapon. Parte blakap sa nang duta da blakap nga daw hindi sila kuno kage sa sinang duta da nga ginapangayo blakap nga daw right of way da bla sa may likod simbahan sa Foursquare da blakap daw anom da kabalay nga daw hindi ko kage ano da kuno may right of way na oo na ano may lagyan na may lagyan na kap may lagyan na kay kakapon ang sila bulig sa akong parte dira sining ko sige lang kay i-try
Taman nga makontak si Kapitan kung ano lang mabulig na sa inyo. May actually siya may nagpanas lang makita para may lagyan sa dahil hindi siya gusto magkakita din natin kung pagiya nga lagyan. Pag nasili mga kap ka tagiya, amo na sa tagiya sang duta? Oo, makapal. Ang ina tagiya sang duta kap, magipakita na sa imo nga titulo nga nakapangalan sa ila? Okay, mga eras na sila mara, na sila may mga ano na sila din. May mga na pabarangay na siya gani. May mga kaya ano na sila mapapilit na sila mga isang eras nga ano. Okay pa na transfer sila po mayara sila mga eras may kumplito na sila. Oo, ang ears nga natawag mo na kap, nakapangalan ng titulo sa ila gidaya nga duta da? Oo, ara. Kung gusto mo kadto di kag matrabaho mo ni para ano mo kung gusto mo mag-meet sa mga makapal para dyan. Ginpa-check na black up nila sa mga nagpangayo bulig sa kumbala sa assessors. Daw ang titulo nga ginuyata nila daw hindi pa man ang kapangalan sa ila kap. Sige na, amon na lang ni Sarwa para ano na lang kung gusto mo ano kay manitin kami sa Bong. Oo. Para na sa Bong na file na nila sa ano nakasubuan na sa barangay. Amo gani kap. Okay na. Oo, balik-balik na lang kami yapon na da. Oo. Tapos ang may nagsitol na tapos nagpa-radio naman sila. Ang problema black up kay amo na ni kap pag ginapangayo man nila nga bulig di sa imo nga kung pwede ko no matagaan mo sila kuno sang bisang gamay lang right of way no. Nga ano sila isang lagyan din sila magagi sa mga pagyan sa ila. Oo, ang lagyan na kap amo na ang sa mismo tagiyagi sa dutan da sa makaagi kay mamatay ko to kalibot sa may pulong na ni Mirasol tig do kalayo. Actually na yan sa punong na yan hindi na naila problema man sang makapal kaya hindi naman naila ya duta ano da ang ginitaran sa likod. Correct na kapoy ko da gargios ang sinigrasilay mo na pero ang point ko ba lang kapag lagagi sa punong ni Mirasol considering ang tag-iya nga nag-claim sang duta nga iya sila sang right of way nga alagyan da kap. Kasi dapat matag right of way kay private na kay ang ikaw sa likod hindi naman to ya sa ila duta sa makapal. Oo, kaka-intindi ko sige na tawag na right of way kag naka-intindi ko. Para mo rin sa para hindi mag-realisa ya kay misakop mo ko. Oo. Kung kadto ka na lang din para may istorya na lang kung ano makita mo siya passion bala. Pero ikaw kap hindi ka kabulig sa imo dira nga mga pumuluyo bisan makabulig-bulig ka lang nga damong midget ka lang da kap sa ila abis ang problema nila. Sa bulig lang kadamo na sa bulig ko nag-produce na ko tanan sa mga ano di mga kawayan di galing na pang seto kung nasa galing kiti pabudlay ba lang sa totoo na ko naipit ni sila sa dua ka grupo ni naman ka pa o nga naipit ka at least kina siya na kay laban sa takaroon meeting pa ko sumung sa PUC ano ko ganun sa nagtawag ka kadto lang gusto mo may istorya na lang tadi kadto lang di para ano amo ganun ka man tawag ko sa imo para makastorya mo kung fairness mula sa imo bla kay Tini hindi na dyan ay kay Sako ito sumung hindi tayo kami certain sa imo na sa phone para kita itang gusto mo istorya ta sige ka tawag ko na sa imo kay hindi mo ko nakakadto that's why nanawag ko sa cellphone mo nag-try din ko makakada di pasensya gito bong taton ko na ni subong kay may Sako gusto mo Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid kay Kapitan si Yos Matthew Awak kay apisar nga masako sa kay na kay may meeting sa to sa POC Dras Banwa nakaistorya na kami kadali mo itong ginuto nila yung linya kaya tiguro man nagsugod na blad hindi ako ba si Kapitan baka namin man kay Kapitan na istoryahon do ka professional man bla di kap abi one time bi ayoko lang si mo bi kap di mo nagurubudlay para gid lang sa kalinungan da sang both parties sabi da for the last time abi kap ipatawag na liwat sila abi pag-imot na kasulatan bla nga permahan nila da ang nag-claim nga tag-iya sa duta although nga wala pa man natitulo sa iya kag ina mga balay da nga nag-star dira ka nag-ayo man lang kutani isang right of way abi kap himuin isla abi kasulatan ara sila tanan ara ka man gatambong kag nagapamati sa ilang sentimento kag mga kalain buot ako may ara kimanda sila nga ginalantaw da for the last time abi kap patawag abi liwat sila na para hindi na magdakong problema kay kung hindi mo sila masettle kung sa bagay bakap kasimple nga problema mong amateur o bakap o copy na sila misa mo da kag ipatawag sila kag konsindihon sila sa ila dira tagsa-tagsa ka mga diretso
Although kati diretso man sa tag-iya sang duta, nga nag-claim nga siya na ang tag-iya sa property, pero sa pagkabatuod, way pag-iba na pangalan, siya, pero siguro, isa na sa mga manudoble silang propiedad na da, kag ang reklamo man isang anom da kabalay, kasi da mo gambad nga mag-iba na ko ng original nga lagyan mo, alin sa una. Oh, muna nakapkasimple Hindi ko ba siya bilang magkadto pa sa punto nga may mga malaing pa nga matabo sa uli bilang sang hindi pag-insidyanan na isang tag-iya kaduta na kag mismo ang mga residente da nga naperwisyuhan mga ti hindi papagyo ka tag-iya kaduta da. Although kainsindi kita nga kung private property na ginban ina kan nagkapangalan giban na siya kan na may titulo na ginman why ko da i-argue ito nga diretso man sa tag-iya sa duta mo. Kung siya mag-attack na sa right of way, iya ba na diretso? Katiya na duta, pag gusto siya kung pagyan kung hindi. Pero for the meantime, Kapitan Siyos Matthew Awakay, nga wala pa sila sa ginakaptan, inang nag-claim nga isa sa mga manunobli sila nga propiedad, istoryahin lang anay dira for the meantime. Pag manablay, imo ko dakap pamagi, win-win solution, both parties, why bala kanahan? At least fair tanan. So, mintas tanto nga, pag-iman sa bagi na pakita ka dokumento ang nag-claim dira nga tag-iya sang duta, siguro pwede anay makonsiderar, although nga ti, inada nga lagyan, dugay na sa gina-claim sa anom ka balay da, pero para na lang for the sake na lang sa katawayan gag wala na blalain buot da pagpasulat to sa kasulatan para ka man gaya atubang ako ni kaso giba magabot na da ang dokumento or titulo nga nakapangalan da sa sila nga pamilya nga isa sa mga manunubli mangita ka naman sa alternatibo mo another naman nga lagyan nga ma-post ka kung may mga emerensya baka sulod dahil ka magagawa ang tao da may blackout simple na kapawakay nga problema ang isa sa solusyon mo ka pabibunano for the last time ipatawag bala sa liwat at papermahon sa kasugtanan based sa ilang ginaistoryahan para nga madula ang problema sa mga residente da. Kaya kung masolusyonan mo nakapka problema nga simple lang, again, suliton ko, legacy mo nada nga mabilin sa mga napiktuhan dila nga pamalay sa sina nga lugar. In the future, wata kabalo ba si mga plano ka man sa ulis kabuhi nga mga padayon si mo nga political career? Kasi pala kadwa maplano kadadagan SB member dali na eleksyon no. Kung matiko do last time ni Kapitan Awakay ni Toto Nelmar mo no. Ito last time yun Diba sila may plano ka sa uli dira sa in the future sa San Enrique nga magpadalagan officials banwa at least siguro ang tao dahil nabuligan mo ng mga pulo ang lima kabilog na damang pamilya at least siguro kasi sa uli hindi mo na makabuhi si mo kag kasi nga hamay mo ni si Kapitan ito na solusyonan yung mga problema na mo ni muna bla kapawakay okay na simple na kapa na problema a matter of pungkuanay sa bangko sa lamisa at ubang simo istorya na sigurado ko masolusyonan ang problema. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang ining porsyon sa ato sila papalagad ginadulong sa inyo sa karuan sang DTX 500 capsule. O gali ang pagtumar sang DTX 500 capsule kay may tatlo ini ka mga anti-diabetes.
Alberto Albic po hinulanda. Kay Andela da may gabi ha. Gapa urok-urok isa pamati oh. Sa Action Night Patrol program. Siling ni Espinosa Lilibeto, si Kapitan Siyos Awakay nagpapahalata na mayroong ginabayas siya na kapitan. Siling na yan ni Espinosa Lilibeta. Si Pres Rodrigo galantas aton sa Facebook Live oh. Salamat gid. Sa kay Christine Minyes Villalobos na may gabi kay Kagawad Peter Maymay Noble and family dira sa SP Village. Labi ni gid kay Nanay Tessie Noble. Aras Nanay Tessie Noble ga hulit ni radyo mo. Action Radio Night Patrol nga pamatian. Nanay Tessie Noble des Panukoy may gabi sa SP Village. Kay mga taga SP Village na may gabi ha. Kay Jeff Magtubo hamantok da. May nga pagpaurok-urok ka. Si Christine Minyeso Villalobos check attendance lang. Si Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Tatonda sa Gardenville. At angob ang gabi dira no kay Maninoy Remo, kay Maninoy Clarita Tampipe, kay Toto Clark Tampepe. Nagapa-orok gin pamati sa Action Night Patrol. Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, ihado ko kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family. Kamusta na si Mama Betelaw sa Binalbagan? Makamusta ka da? Manang Bekilaw, kumari Jan Silaw, kumpare Nelbert Adlan, Toto John Berjog, Philip Job, Alkim Jod, kumpare Jekyll Jod, Iado Aljan. Law na ba yung gabi ha? Pampos na sa may siya sa Binalbagan, permina na iga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Empleyado, security guard, sa Kedan kag sa accounting department sa Biscom Binalbagan, damo na daga pamati sa aton. Binagid kay Miss Nora de Mebildo, kay Mr. Leve Frias, kay Joanda mayong gabigid nga masunggod yung si mong action lyric. Kaya pag sunggod hindi Joan mati na blada. Poland Rivera da may gabi ha, from 5K Kane Tam sa Division Victoria City. Alex Montesa da may gabi ha. Sige, check tara ma-report na giga sa ito correspondent. Ito lang si Action Roger Goteb sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Beat Reports. Yari si Action Roger Goteb. Jeremy nga, bibis ka rin. Yes, action na rin may gabi sa ito mga aksyon. Medyo lamin-laminong ko kay lubat. lubat like a charge? Lugat kapot eh. Ay, galito. Sila ako makakuha ni Karom, basigol pilang black. Ati waswasin na? Anyway, action na rin, pang ulan si Buparte Kabasko, ginoon sa aton kamtangan na sa aton sila nga namtangan dyan sa aton nga audio. Now, file ang kaso action na rin, matang sa siling dadakpan na kapon na siling attempt pa mo palagyo. Ini si John Jeric Locsin, 32 anyo, siya silinte sang Banwa sa Morsia sa may Barangay Pandanon, Silos. So, ginakopin ni siya nakwaan sang 8 tanan ka sa Chase ang Shabu. Ini ang may limit partner pa nga gilakip man sa pag-file sa kaso. Naging kilala sa kay Darren Liamado, Ramos, kaya iniya nakapalagyo ng iyang limit partner. Na-recover na ang isa ka Innova nga blackish red ang color. Kaga confiscated ako na impounded din bangod kati accessories of the crime gamit sa sining droga. Sunod sa kay Police Major Rocky Shire na taga Pandanon Silos ini pero sa Banwa sa Murcia pero ini siya taga Ciudad sa Cadiz Manaksonerika na sa din nakapangasawa lang sa may Banwa sang Murcia ang ining persona. So kay ari ini sa ilang watchless ang ini nga persona action na ganigin operate sa mga katapo sa kapolisan. Samtang may mga ginpadakop nga mga wanted person pero ang isa na rin Nobel recommended
Ang duha naman may 2 counts sa attempted, kung isa naman 2 counts sa attempted murder. Pero isa available, ang isa naman ini siya ang bago ba lang ng mga kaso aksyonerik nga ginatubang ginatubang sa kapulisan by virtue of warrant of arrest. So, ang ginakop din mo si Rene Torres Almonia by 30 años sige dati ni siya ang may kaso na murder, top 1 ni siya, pero karon ari pa nakahulong sa bahin sa Cadiz City Penty Custodial Facility. Ang isa pa gid may harap pang 2 ka mga kaso sa attempted murder. Daw din aton gid masinag ang iyang ang iyang Society Maxoneri kahatol ani follow upan kabahin sa aton sining kapulisan. Sa mga nga tumagulo ka report, balita ka ba informasyon direkta diri sa may syudad sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib live report. Gikan sa masyudad sang Cadiz. Ginangagaw ito Aksyon Roger ay siling report kay daw lubat na siya Pasi bla madula sa earth tao. Kayo di Torta de la Peña barbecue da mayang gabi Tamyaw da CP family nagapamati sa Aksyon Radio alin kay Richelle CP Samiliano kay Eagle Eye. Hi Eagle Eye. Genio Cesar sa Hong Kong may gabigid. Si Eagle Eye gali aragli sa kwan sa Handumanan. Intiro to patay to sa Handumanan Eagle Eye. Birthday ya pa, bunyag sa bata ya pa. 14 nga kasubo no. Roselyn Dili Canada may gabi Ari Sir Stephen Dula kadali. Sakay Eduardo de la Paz da. Ano musta kada kapoyged? May gabi dala ka Engineer Arthur Normandy. Bahigla mo ko sa migo ko niyo. Kaligat hindi sa subong kalagaw kay wala bot nga delikado ang COVID-19. Relax sana si Engineer Arthur Normandy. Basta ako engineer ka pa masyar sa imo sa Mother Times Kasi makapit ko na sa imong ulutanan dabla ka pang-harvest naman tada sa imong tanom da. Alin na kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales Ari naman si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales pamati na manglisato no Siling ni Mayla Chica Lirio si Kapitan Banwa sa Barangay Poblasyon San Enrique wala pulos ka kapitan nano ni hindi man guro ano iyan nga trabaho hulat lang siya sahod hindi kabalo mag-ayos ng problema ng nasasakupan niya. Kaupo ng kapitan siling ni kuani si do akig si kuano do akig si Mila Chica Lirio kay Kapitan Awakayaw. Ano kayo mo nga kapitan bala mo yung kapitan nga medyo suplado pero si Kapitan Awakayaw do kabuot lang nga istorya sa telepono Dali ka ba sa kinakapalawig sa ko istorya kay may kuan sa mo may meeting sa kuan Peace and Order Council Cross Banwa Noel Amarda may gabi nakashare na siya kuno Guillermo Clarito to may gabi da mana nga pagpaurok-urok da birthday mo to Guillermo Clarito may gabi da si mo sa kay John da pagkay Lamag Orlando da pa urok-urok isa mamati diri sa inyo pala tuntunan salamat kita Dahil kami dumiyari pa di text sakon di nga kuano sakon nga cellphone di nga kuano kapag-greet ni sila ate ari niya si Joanne siya wala greeting sunggod ko
Good evening, Action Eric. Basi makalabay patrol nyo, police patrol namon, lihog lang pa-announce kung pwede kay parte na sa monitoring ko Action Rec. Kung visible man ang police patrol kung gabi. Ay, gali ka. Sige, sir. I-commission ko na boss Action dyan. Kung gabi i-commission ko na sa Action dyan, Sir Kachumbo. Palibuton ko na sa mga mayor na dala nun. Kung police patrolman, monitor si Kwan Satong Ngalio, si Police Lieutenant Colonel David Kachumbo Jr., ang Deputy City Director for Operation mula sa BCPO. Niya kung visible man ang police patrol kung gabi Action Eric. Sige sir. Noted ang imong request. O sa mga station commander sa mga patrol cars na nagamonitor sa Action Radio, may order halin sa kay Lieutenant Colonel David Kachumbo Jr. Ginorderan niya ko, although hindi kayo police, ginorderan niya ko niya Action Eric ang patrol mo nga Action Radio. Abi palibuta sa Bacolod kag Lantaw, kung visible man ang police patrol laton ko gabi. Ate, sige sir. Noted. Nag-text na yung sa akin si Police Major Leo Stopanya, sir, area ga patrolya kuya. Ati may premyo guro makwaon guro sa police patrol car sang kada station nga may galibot nga makitaan sang aton nga Action Radio nga nag-standby sa police station. Itood ba ng patrolya, hindi niya nga nag-standby permis sa tubangan police station ha. Kulang libot gid. Although ang gasolina nyo ko isa ginakuhot yung ba personal sa bulsa. Ay naluoy ako na sa mga pulis at pamla tudod lang mo. Ay ilang nga imuwi ko siya di man ka sarang sang ilang nga gasolina. Ay nga sumong kaya ang imuwi nila sumong daw bilog ang abot. Sa una, hindi bilog, hindi buo bala Action del Mar. Man ang katingay, porti mo. Subong kibot ang mga station commander sa Bacolod. Kung kilala ko pa nga Chief of Police, di ko na pa-mention na first time ko Action Eric nga nakabaton buo nga MOE nga sa una wai niyo sa MOE sumong may ari ni Negri. May direktiba to sa kamkami mong gina-orderan nga i-monitor ang MOE sa kada police station kung nagatopa husto nga amount. Hindi ko na ba ang guro taga-region bla? At subong kada abot sa MOE sa kada police station, buo na Action Nilmar, why na sang cutting. Diba ganun kakaibot gahipin niya, ay, may ari pa English MOE, ito wala man sa una. Ay, kasadya si Captain, si Major Leo Stopaya, pero minigalibot patrol karya. San time ni incoming Major Elmer Bonilla galibot ni si Kuya Ramram Roho daw. Kuya, may gabi da. Mga kuya ta, nga alert na ya. Espinosa Lilibet. Sila niya wala pulos ka kapitan. Hindi is kapitan Awakay. May pulos na ya. Mayo na siya galing daw siguro basikon daw wagi bila matumok ni Kapitan Awakay ang solusyon sa problema, no? Balik ko when we come back, balik ka report action dyan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This news sponsorship is brought to you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tamawalagad, mga bidira kay Toto Roger Balansay. Roger Balansay, kagkairo ni Agbasa, ka monitor paslaw. Balikay ko rin signal ni Aksyon na Percival Villamor, kada ka-standby siya sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor, mga gabi po kami. Ngayong gabi aksyon, Eric, kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon aksyon, Eric, no, ang syudad sang La Carlota hilabi na gid sa po aton nga police station nga ginapamunuan ni Police Colonel Junel V. Guadalupe kag ang aton nga PCR PNCO nga ginapangunahan ini ni Police Master Sergeant Milenio Lirasan upod ang barangay Kagawad kag si Honorable Ima Sulis. Upod man ang aton nga Police Master Sergeant Malola Alositain kag ara man si Police Master Sergeant Malyurka nga sa diin nagapalibot sila sa barangay Balabag kag upod man ang barangay official kag sa diin nagapangaw-tuaw sila aksyon na Eric, no, kag nagapanghatag sa mga gift packs sa mga kubos naton nga mga kauturan dito sa may barangay Balabag sa siyudad sang La Carlota. Ang ilang atima dire sang ilang mga programa amo ang ITM, no, ang kapwa ko sagot ko, no, sang stasyon ang amon tabang nga mangkasanon nga ginapamunuan ini sang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota. So naga libot ang aton mga katapo sang kapulisan sa syudad sang La Carlota sa pangatag sang ilang mga bulawanon nga bulig sa kubos naton nga mga pumuluyo dira sa tagsa ka mga barangay. Hindi lang gid aksyon, Eric, sa barangay Balabag kundi ginalibot ini sang aton kapulisan sa 14 ka barangay sang syudad sang La Carlota sa pagpangatag sang pagkaon o kon sang gift packs agud to sa pagkilala sa pagrespeto man sang aton nga kapulisan. Kag hindi lamang ina ang ginapangatag sang aton kapulisan kundi ang
pag panumduman sang anti-drugs, kag anti-rape law, kag ang ginatawag naton 7016 nga Republic Act. So kapadayon sa gihapon ang paglibot sang aton kapulisan sa bug-os nga syudad sang La Carlota labi na gid sa oras sang kagabihon. So ga-function ang aton kapulisan sa mapisan naton man nga Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, upod man ang aton nga Police Captain Makalipsay ang ang aton baling dikop, no, ang aton nga pulis nag-upod man sa pag bulig sa pag tapna sang krimen, no, galibot ni siya sa oras ng kagabiyon kag nagbantay man sang curfew hours sa sulod sang 24 oras aksyon ay Rex. So far wala gid man sa mga dalagko nga mga insidente kag aksidente sa susulod sang 24 oras sa Banwa o sa siyudad sang La Carlota. Nagapasalamat kini ang aton kapulisan nga wala man sang dalagko nga mga krimen nga nagaluntad sa siyudad sang La Carlota. So ginapasalamatan man sang aton nga pinalangga nga mayor nga ang pagpalangga o kun ang pagpalibot sang aton kapulisan nagatuman sang ilang obligasyon sa pag tapna sang krimen sa siyudad sang La Carlota. So amo ni ang aton nga mga information report nga nakuha diri sa siyudad sang La Carlota Action Erek. So para mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria, kagawad Jufred Sapanta, kag kay Honorable John Gisrel Imbulturio sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon, Aksyon Persibal Bilyang una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Bilemon mga bidira kay Police Lieutenant Arlene Torrendona. Mapisan nga Chief sang WCPD sang Bacolod City Police Office kay Ronnie Inyonda sang Angel Taxida mayong gabi gid. Tamiyaw lang si Sophia Halleya. Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion da mayong gabi. Kay Chiri kag Nono Eduardo and Kids sa Maaw nagapaurok-urok pa. Balikata Patrol 2, balikata si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon John Diaz sa balik report. Jan, come back. Okay, dali i-check ko na si Aksyon na John Diaz sa final report sa Patrol 2 sa nga to sa ring Crosswind Patrol. Jan, please come back. Aksyon na isa ka bypass operation ang gingkasa bago gilamang sa katapos ng police station number 2 dari sa area mismo sa Purok Tuna, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod. Ang subject sa bypass operation ang gingkilala kay Rachel Joy Dacumos, 20 anyos, kay residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Na-recover dari sa pagkikinakop sa nadakpan ang 4 na plastic sachet sa Saskatchewan Shabu nga gabanta nagabugat sa 3 ka gramos kay may estimated market value nga nagadangat sa 20,400 pesos. Wala labot sa legal nga droga na recover man diri 500 pesos sa kwarta kapila ka mag-drug paraphernalia. Ining si Dacumos ang ginakabigman sa atong nga otoridad nga isa ka state level individual action Erika. Sa ring nga gabi nakasamaan sa isa ka anti-legal drug operation ang katapos ng police station number 5. Dito naman action sa area sang Eco Park sa barangay Granada, Siyudad sang Bacolod, kung sa rin ilo nadakman. Ining isa ka lalaki anay preso nga ginkilala action kay Fernando Roquenel, 39 anyos, taga Barangay 30, Siyudad sang Bacolod, apang karon. Ang dito na nagapuyo sa area sa Barangay Alangilan, Siyudad sang Bacolod, Action Erika. Na-recover din siya paghinakop ang 5 tanan kay mga plastic sachet sa Saskatchewan Shabu kay banta man nagabalor mga 5,000 pesos Action Erika. Ini siya ang karon preso man sa custodial facility sang police station number 5 para sa nagkaigo nga disposisyon. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Night ka. Salamat dyan, may gabi dira kay Teresita Orita Kahuraw. Ara pa siya pagapulaw-pulaw pa. Sige, pag-isinig manon, Action Night Patrol Program. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Magatakop, temporaryo. Balik ini buwas. Atong sining nga mga patrol unit reporters in action nga nagpanagad karong gabi sa kay Action Roger Gutib, Action Percival Bilemore, of course, Action Jan Diaz. Ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action Dale Salazar. Si Vanessa Mayo niya daw malipatan mo gid ko sir how. Si Vanessa Mayo. Technical partner din sa Studio A, Broadcast Engineer Del Mar Madera, backup Security Guard Tunong Banwa. Back to back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir JM Baikin. Abi mo, Sil El Rea. Matulog ka pa sa ako sakit ha. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Ciudad Sagbago. Si Broadcast Engineer Bernie Pidacara sa Batang Suway. Back to back ay Security Guard Rene Cordova. Sa kara sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Sa kay Josel Ispurgada, kay Maria Linda, may gabi. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.